Ang kanami sa aton Ginoo kay bisan wala iya ginapabayan ng sala. Apang nagahatag man siya sang paglaom sa mga makasasala. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pag-sit-in, pagtalupangod sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kagari may duwa ako ka mga bisita nga masunson ninyo man nakita diri kag ako nakabalugid nga inyo ininalip na namian kamo sini sa ila mga presentasyon kag sa ila nga mga madalom nga mga ideya. Ang unang akong pakilala sa inyo si Pastor Dr. Jesse J. Aragon Jr. Sang wala pa niya ginbaton ang mangin Vice Presidente sang aton Advancement Department diri sa CPAC. Siya ang aton nga Dean sa School of Theology. Kapang subong siya ng Vice President for Advancement diri sa aton kolehiyo sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, Dr. Tomado. Kag sa tanan nga nagapadayon sa pagbantay gid sini nga programa nga nagasunod sa matag semana, maayong adlaw sa inyo kag sa liwat kabay nga ang Ginoo magapakamayo sa aton samtang kita sa liwat magatuon sini mga pulong. Thank you gid Pastor Jess, Doc Jess sa imo nga pagbaton sining imbitasyon. Ay kadua nga akong pakilala sa inyo masunson pero inyo na makita diri si Sir Ellis Gold Suneco, originally from Aklan. Hapang ari na sila diri po sa iyang pamilya. Siya ang aton nga system developer diri sa CPAC, in charge sa mga paghimo sa mga programs kag mga apps sang aton nga diri sa aton college. Sir Ilis, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man na pastor, kag mayong adlaw man sa aton nga mga kauturan, kag mga abyan nga naga-subaybay sa aton nga programa. Ako ning nakalipay, nanging kaupod naman kamo diri pastor, kag ang aton nga mga kaabyanan sa kanya. Yes. Doc Jess and Sir Ilis, arin na kita sa leksyon 2. Sining aton bag-o nga leksyon about creation, pagpanuga sang Ginoo, kag may tungod sang libro sang Genesis para sa Abril 2 tubtob sa Abril 9. Apang sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan, nagatamyo ako sa aton mga kauturan dira sa Southern Negros, aton mga kauturan sa Aklan, sa Capiz, sa Antique, sa Iloilo, sa Guimaras, kag aton mga kauturan sa Southern Mindanao. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa inyo sa sining aton nga pagtuon sa sinigid nga tion. Akon pangabayon si Sir Sonico sa pagbasa, apang aton na duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining nga tion, Ginoo, kami nagapasalamat sa imo. Ginatugyan namon ini nga pagtuon kabay pa ang pinakamanami gid nga mga punto kag mga leksyon magapangibabaw sining amon karon nga pag-discuss sa sining nga leksyon. Salamat sa balaan nga espiritu nga magabulig sa amon paghangop sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Sariles ang aton sa zarar nga teksto. Ang aton nga sadsara nga teksto makita sa Genesis 3:15 siling diri sa aton sa iligay noon. Butangan ko sing kaawayon sa tunga mo kag sang babayi. Kag sa tunga sang imo kaliwat kag sang iya kaliwat. Siya magadugmok sang imo ulo kag dugmokon mo ang iya tikod. Amen. Makita na mga kauturan sa Genesis 3:16. Mga kauturan, ini nga teksto
Sa English, ginatawag ni siya nga proto-evangelism. Amo ni na-explicar karon mga kauturan nga ang amo ni ang pagkabig sini nga teksto. Pastor Jess and then si Rilis. Ang leksyon 1 naton, sang lining nga simana, nagahambal siya may tungod sa Ginoo nga sa pagsugod arang Ginoo kag ang iya gintuga manami. Very good, good and very good. Karon nga simana, ang aton tunad daw ka sikwahi. Kay ang paghulog sa aton mga ginikanan, ang pagsulod sang sala sa ang kagang pagtintar sa aton ginikanan. Ang aton nga leksyon nagsugod sa pag-describe sa kay Satanas o kung sa may manog nga simbolo sang aton nga sa kay Satanas. Pastor, ano ang pag-describe diri sa aton nga leksyon sa kay sa manog kag ano ni ang mga pamaagi nga ang nahulog gid aton ginikanan. Katahom, Pastor, no, sang description sang balaan nga kasulatan sang manog. Gin-describe sang balaan nga kasulatan ang manog sa duha ka outstanding nga pagpakilala nga una. Isa sa mga mangin-alamon nga tinuga, kag ikaduha, malimbungon. No? Makita naton diri nga ang inisya nga tinuga, hindi lamang siya matahom, kundi maalam, kag ginasaysay sang Espiritu sang tagna, Pastor, nga inisya anay may pakpak nga nagalupad, kag siguro ma-imagine naton samtang nagalupad siya, ang kolorya nagabadlak siguro nga ba paglupad gid makita nimo uy tahom no. Very attractive. Tahom kaayo. Apang inisya gin saysay man sang balaan nga kasulatan nga inisya nahimo nga enemy, no. Kaaway sang Ginoo. Apang ang isa ka butang siya nagapakilala nga hindi kaaway kundi abyan. Amo ning mabudlay bala no nga ang imong kaaway nagapakilala ng abyan kung sa paaton pamoderno panguna-una mga kauturan daw inang espiya bala nga sa pagtan-aw nimo uy maayo ni gali kay maluib no maluib siya kag siya misrepresent sang pulong sang Ginoo. Ginagamit niya ang pulong sang Ginoo nga tiko sa bagay nga inisya nangin isa ka malimbungon, no, madaya, no, nagpatalang sang tao sa katawhan sa Ginoo sang una nga panahon labi na sa kay Adan kag sa kay iba kag ining manog mga kaabyanan nangin isa kadako nga instrumento sa pagtiplang. Amo di ba lang budlay, Pastor, no, Brother Elias, no, ining ginatawag naton bala nga ginagamit ang pulong sa Ginoo sa tiko nga pamaagi. Nga kung hindi kita nagatuo sa pulong sa Ginoo subong nga amo ini ang otoridad gid kung kaisa ginagamit ini sang kaaway sa pagtiplang, sa pagdaya. Sa bagay nga kung hindi kita nagatuon gid sang pulong sang Ginoo madayaan kita. So amo ni ang description sang balang nga kasulatan sang bahin sang manog, matahom, abyan, apang sa matudtuod malimbungon kag kaaway sa Ginoo. Yes, thank you gid Pastor kanami sa imo description. Sir Iles, ano ang gingamit sa ni sang kaaway? Sang serbiting nga nalimbungan gid ang aton una nga ginikanan. Salamat Pastor no, Doc Aragon sa imong pagpatag daw wala na ko gali actually Pastor sang maiduga sa pagpamati ko sang ginpatag ni Pastor Aragon. Bago ko gurosab to nang imong Pastor basta malipat ko sa akon niya. Nga daw i-comment sa kay Pastor nga nakuha ko nga siya Pastor samtang ga-explain siya nga ang serpent ang ini nga manog matahom. Gabadlak siguro galain-lain pa nang iya color Pastor pag basta ang rainbow pa na Pastor ang iya nga sa katahom niya no. Ako nagsulod na sa ako puno na Pastor nga si Lucifer
pagtugas ang Ginoo, siya ang pinakamatahom. Amen. Yes. Naging dason karon gingamit niya man Ang ang isa iyang pinakamatahom. Sa nahulog na siya, gingamit niya ko ng Amen. Ang isa Kanami nga punto, sir. pinakamatahom, no? Diri ang leksyon diri naghambal sa aton pastor, no? Hindi lang ni sila nga metaphor or simbolo nga ano. Kay kung kisa may mga ideya subong pastor nga ang hindi na siya minatuod, hindi siya tuod-tuod. Ya, ano lang na yan, mga simbolo, mga myth lang na, mga Panguna-una. Pero ang Biblia, klaro gid naghambal nga. Hindi niya Reality. realidad ni sila nga mga. Balik ta pastor, ano to yung mga question pastor? Ano ang gingamit? Yang nga natiplang ginatong muna ginikanan. At ang mga hambal ni Pastor Kagina nga may nabyanon man ang iyang approach pastor. Yeah. Way mas presenter nga kontra ko ikaw nga gamit naman mismo ang pulong sang Ginoo. Yeah. So amo ning kadelikado pastor, no? Nga ang pulong mas ang Ginoo ang iya ano, it does not present him ang leksyon nagambata, he does not present himself as the enemy of God. Kundi nga daw ginabuligan niya pa ang Ginoo. Yes. Nga pamayuhon pa gid ang paggobyerno. Yeah. Kung kisa pastor, kung kisa na nabatyagan ko kung kisa nga may makitaan ka ba lang na hindi mga amo bala pastor sa imo mga ginaobrahan? Kung kisa kung ulihi ko na ma-realize nga dogin gamit man ko sa kaway. Kung gasulod bala siya pangunahon pastor nga mga ideyang mga katahom nga ginakriticize mo kung daw maayo ang imo pag-introduce pastor, pero ang eventually ginakriticize mo ang mga sa mga upod sa trabaho. Yes. So I think daw amo ni siya ang Yeah. kumagi na. Gingamit niya ang ano pastor. Amo na nakita ko diri pastor. Yeah. Kag grabe gid siya magamit Pastor Jess and Sarilis. Kay nasulod gid sa tambubo si Adan kag si Eva. Yeah. Ang ako nakita Pastor Jess isa nga gingamit ni Satanas. Nga grabe siya mag-insinuate. Nga nagsiling siya kay Eva. Matuod ba lang? Nga ginambal gid siyang Ginoo nga ano ka mo, mapatay ka mo. Tiyan sila niya, hindi. Sa bagay gani, makabalo ka mo sa kigitago sang Ginoo sa inyo ang kamaturan. The knowledge of good and evil. Gintago sang Ginoo sini sa inyo. Tigat nga yang hagman si iba ito na yes pastor. Kung aton pagit tanawon pastor, no, sakto na siya kag makita naton ang tika nga ginhimo sang kaaway very wise, no? Una gingamit niya ang senses ng tao sa pagsulay niya kay iba. Yes, kanami. Una siguro sense of hearing. Hearing. Kabati si Kinikanta iba na mo. sang nagakanta. Uy, magkanta ba? Hindi naman. And then sense of sight. Sight. Kita niya, uy, Kanami. og maniga kaon man isang sense of taste. Yeah. Sang bunga, hindi bala nga mapatay man ka. Mapatay man ay hani nga wala man napatay. Wala man siya. Much more nga naghambal pagid. No? Uy, abi na ko na kami lang ang kabalo maghambal pati ni siya naghambal man ni siyang. No? Kag nagsiling siya siguro ma-imagine nato naga laway-laway gid siguro sa katahom, no? So I mean sa kanamit gid siguro boga siguro si iba gatan o guro doon nagalaway man si preso ng mangga bala nga kaslo baw pagkatapos ang paghambal ya nga nagsiling bala ang Ginoo nga hindi ka mo magkaon siling buho siling sa Ginoo hindi kami magkaon gindugangan niya pagid gani pastor nga siling niya Sir Gold nagsiling ang Ginoo nga maskin magtandog pero wala niya ginhambal sa Ginoo ginhandugangan pagid ni iba magkaon kag magtandog mapatay kami nga totoo siling siguro sang manog. Wala man kumapatay ako. daw medyo kuan inahaw ako gani gakaon gani ko no? So sense of sight, sense of taste, sense of hearing no, kag amo man ini ang ginagamit sang yawa subong nga panahon sa aton sa moderno nga kalibutan the same thing. No? Sense of sight. Tanaw ka dira sa mga talan-awon. Mabatian nimo sa radyo, mabatian nimo sa diindira. Matandog nimo. Mahakluan nimo, mabatian nimo kag ini sa kun hindi kita mangin magamping no magamlig mga kaabyanan mga kauturan posible nga ang yawa magagamit sini parihuman nga pagdaya nga ginhimo niya anay sa kay Adan kag sa kay iba Kanami sa kay pastor iba kanami gid sa impo. Isa ri milis may ikadugang ka.
Asa sinaguro nga bayan, Pastor, daw okay naman ko. Yeah, okay. Ari kita sa forbidden fruit. Ginambal sang ginawadan kagayba, makaon yung tanan. Pero except. Sir, ano da ang punto nga ang may except? Amo galing na nga ako niya, una nga pamangkot, kay Pastor eh. Nga kinanglanon pag hindi may ara dito nga kahoy nga mo to. Makapamangkot kita, ano ang purpose ang Ginoo para tintaron ang siya ng iba? Oo. Amo na ako niya, una pamangkot. Tani wala na lang no, yes, quite. Tani wala na lang, kundi way tani nagkasala. Pero si Pastor Goro, maka-explica rin sina sa maayo kung anong pinakarason sina nga ang kinahanglan nga may ara dito nga kahoy. Sina kay hindi na madula Pastor sa ako niya panguna-una. Yeah. Kay sa iyang pagtuga tanan niya matahom mo. Gintuga niya si Lucifer matahom. Ang ini nga manog matahom. So nagtuga. So gusto ko lang Pastor mathagan niya madula bala sa aton niya panguna-unang ano ni ginhimo-himoan kita sang Ginoo sang drama. Ginano niya man kita. I think mas madalom guro na katahom sina Sir Gold nga pamangkot kag siguro amo man ini ang palamangkotanon sing iban sa aton mga kauturan ng mga kaabyanan kun wala na lang bi atong kahoy tani wala pa nahulog ang tao sa pagpakasala apang aton talupang don mga kaabyanan nga atong kahoy sa pagkilala sa maayo kag malain hindi ito iya po'y sunos no nga pero sa sinang ano gani ning sino gani Snow White nginang pagkaon sinang kwan patay siya hindi ito iya po'y sunos nga kahoy kundi ato nga kahoy mga kaabyanan isa adto ka kahoy nga dulot sang Ginoo sa tao it's a gift no hindi siya negative nga paano ini naging gift sang Ginoo sa tao kay man kun ini nga kahoy sang pagkilala sang maayo kag malain wala ginhatag sang Ginoo sa tao ang tao wala siyang kahilwayan sa pagpili wala siyang kahilwayan ano man ang piliun nimo kay ang tanan dito maayo man but it's a test of loyalty it's a gift of freedom ginbutang ato dira sa tunga sang hardin sang Eden agud ang tao maka-exercise sang iyang kahilwayan Yes, kahilwayan. ang masubo lang kay ang kahilwayan kin-exercise ang tao sa pagsupak sa kaya sa pulong sa Ginoo. Yeah. Siling sa Ginoo hindi kamo okay. You are now free. Pero nagsupak sila kag ginduha-duhaan ang pulong sa Ginoo sa bagay nga nangin masubo apang ini nga freedom kahilwayan sa pagpili isa kadako nga dulot sa Ginoo hasta sa aton pero we still have the freedom sa pagsunod sa pulong sa Ginoo sa siling sang balang kasulatan o kun sa pagsunod sa mga huring-huring kung sino dira naton mabatian kag amo ang aton patihan Yes. kag amo ini ang dako naton nga Thank you, ang kay Pastor talupang Jess. Sir Ellis, ang isa man nga ako na-contribute, nga ang Ginoo, nagtuga sa aton, hindi mga robots. Sa bagay gani, kung aton gini idalom-dalumon, risk go in as ang Ginoo. Nga gintagaan niya freedom. Pero, para Blasilis, may asawa kita. Na, kung hindi tatagaan ng aton asawa, sang freedom, hindi na sila mag-enjoy. Aton lang permisugoon, pati lang sila para nung ambalta. Tulog na to, mata ka mo na, amo nang ilis mo. Kung mo na sila diktahan, they will not enjoy. The same with us. Kung diktahan lang kita sa kasawa ta, nga anong buhaton ta, we will not enjoy life. Kaya ma-exercise ang freedom. But nevertheless, behind that is arrest. Kang kadelikado. So that's what siguro isa sa mga sabat. Yes, nga may gindilian nga prutas na sa tunga. Sa pagkatahom no sang Ginoo no nga ang risk go blatod niya involved dire Pastor pero gintagaan niya gihapon kita sang kahilwayan. So sakto Ginoo kung wala to sang pililian didto There's the freedom. Paano mahambal sang Ginoo nga may kahilwayan kita? So ang ang kahoy to sang pakilala sang maayo kag malain ara gid na para nga mangin isya sa proof nga evidence nga may ara gid kahilwayan ng tao no. So amo lang na galing kay ginpili sang iniiba diri gingamit sang kaaway ang ining didto ang binyo. Pero ako na rin makita Pastor.
Puntahan why lang si Iban naghiwalay kay Adan Goro. Sana gani. Ba siguro nga wala ni siya. Yeah. So kay siya lang dito nag-adventurer siya, naglagaw-lagaw siya nga isa lang. Dito naka-insinuate ang kaaway, nakasulod siya sang naghatag siya sang pagpangduha-duha, Yeah. distrust sa panguna-una sang. Hindi ko imagine pastor kung ano kadlawig sila no, nga gintugas ang Ginoo kag bago sila nahulog sa pagpakasala. Wala sang Wala, do we have idea pastor kung Wala. how long? Hindi 1 week, 1 month, 1 year? Oh. But siguro I believe nga si Iba, he is known. Kilala niya gid. Nakilala niya na ang Ginoo. May ara na siyang relasyon kag kilala niya ang pahigugma sa Ginoo pero sa gihapon nakalusot gid no. Nakalusot gid ang kaaway Kay nga grabe gid. makahimo sa sang magduha-duha ang si Iba sa gugma sang Ginoo. Yeah. Kag nagtuga. Kag sa kaayo sa Ginoo. Nagtuga ang iya nga kaugalingon niya desire nga mangin Yeah. kaangay mo sa Ginoo. Amo na si Riles, isa sa ato maleksyon mga kauturan subong. Nga kung may mga pares kita, may mga asawa, may mga bana, hindi gid mo nami, Pastor, kag si Riles, nga magsibrahay nga lagyo, wala kag bukay. Kay si Iba, kung wala lang siya, nag-isa-isa lakat, kaya sila sa istorya, nagkakatulog si Adan, kag naglakat si Eva. Kunara lang to si Adan, no, makuwi to siya. Hindi. Hindi, dira. Hindi, dira. Galing kay siya lang isa, helpless siya sa kaway. That's the same thing, mga utod, kung kita man magbinturar sa amuni nga mga sitwasyon. Ari na kaway nagkikita panahon, hiding before God. Pastor, ano ang sitwasyon? Nga nga nagpanago ni sila. Kagano gid ang mga punto nga ginpangita sila sang Ginoo. Tahong na pastor no kay nauna nga bes pagpamangkot sa Ginoo diin ka wala balang Ginoo kahibalo kung diin sila. Oo. Apang ini nga pagpanawag sa Ginoo isa ka pagpanawag sa pagpabugtaw sang kahimtangan nila sa ilang pagkahulog sa sala. Kag isa ka pagpanawag sa paghinulsol kag pagbalik sa Ginoo. Amen. So, hindi tuya nga ang Ginoo wala kabalo nga diin kamo ay nagkuan gali kamo nga apang isa to siya ka pagpanawag sa paghinulsol sa pagbalik sa Ginoo kay man ang doktrina sang yawa pastor Sir Gold Amosini kung diin gani ang tao makasala ang yawa magasiling akig sa inyong Ginoo akig sa inyong Ginoo kita naman nga nakasala mo Ginoo patawara ko tagay ko isa pa ka tsansa hulog naman kita liwat ano man ko man pwede pa isa pag ginawa ka tsansa hulog naman kita liwat sa bagay nga sa nagadugay nagasiling kita ay Moya na ko. hindi na puguro magkuan ang Ginoo siguro gakuan na gid sa akon among ina ang gusto sang yawa nga sa diin sa tinion nga kita makasala iyang ginabutang sa atong panghuna-huna nga ang Ginoo naakig sa aton apang hindi ina amo ang pagpamangkot ni isang Ginoo sa kiadan diin ikaw isa ka pagpanawag kag pagpatalupangod nga kung diin gani kita nakasala didto gani ang malaba nga butkon sa Ginoo nagabukas to welcome us home kita lang ang nagapalagyo sa Ginoo so ini nga pagpanawag sa Ginoo isa ka awareness kapag patalupangod sa tawo nga nagpahilayo siya sa Ginoo kag dapat siya magbalik amo man ina sa aton karon nga panahon samtang kita nakasala aton dumdumon nga ang Ginoo nagahigugma kag handom siyang magbalik kita sa iya gugma. Yes, and that's correct. Yes, sir, Elias. Ang nakuha ko man diri pastor no nga na-apply ko sa akong galingon niya ang resulta sang sala no. Yeah. Makabatya kita sang kahuya kag ano makahimo kita sang kita mo si Adan kag si Iba nakita nilang ilang kahubo. Amo ni ang ginhimo sang sala sa ilang imbes nga ang ilang nga bayo sa kahimayaan sang Ginoo ang sala dahil sa pagkasala nila nadula ina nga bayo kag nagdulong sila sa kahuya kag sa pag sa pagpamangkot na sang Ginoo ang inang pagbasol sa kada isa so diri nagsugod pastor no pero bisan pa nga nagpanago sila diri ko nano niya ang Ginoo nagpangita sa ila ginpangita sila sang Ginoo Yes. siguro pagtapak-tapak na sang Ginoo nga ara kaya every hapon-hapon pastor no nga gabisita ang Ginoo
Pag-abot Ginoo. Meron na siya. Nga sa di na to sila. So nagbatsyag ko dahil Ginoo. Ari na. Ari na ang risgo. Pastor nga ginakakulbaan nga kulbaan. matabo. Pero karami lang niya kay bisan may risko, may plano ang Ginoo. Ang isa pa di pastor sa aton Tuesday election, ang aton nakita, ako nakita diri. Sang nakita nila nga hubo sila, nahuya sila. Kag naghihimo sila, they make themselves for themselves. Covering. No. So ang punto sa aton leksyon ng ambal, nga inang naghimo make, daw gin-replace nila. Okay. Ang otoridad sa Ginoo nga mag-cover sa ila. Isa na sang rason nga nagpangita ang Ginoo sa ila. Kanami isang punto ni Pastor Aragon nga hindi nga ang Ginoo wala kabalo kung diin sila. But God would like them to realize nga inang inyong paghimo sa inyong covering. Hindi na mo. Kag tanay kapaabot ng Ginoo nga ari kami di Ginoo pasaylo kami. Wala sila nagatag sila. Kag daw ano katahong pastor no nga sang gintahi-tahi nila ang dahon sang higira sa pagtabon sang ilang kahubo. Gina-equate na naton mga kauturan sa salvation by works. Apo ang Ginoo naghimo gid iya sa ila sang bayo pinaagi sa pagpatay sang obeha kag magbayo sa ila sang panapot. So ini siya nag-angkon sang isa iya ka hindi tabo-tabo nga pagtabon sang ilang kahimtangan sa sala kundi ang dugo sang sapat nga nagasimbolo sa Ginoong Hesus ginpatay agudtong matabunan sang nagakasinanto ang ilang kabuhi pinaagi iya sa sakripisyo sang isa nga amo ang nagasimbolo sa Ginoo. Amen. Ari kita sa aton Wednesday mga kauturan. Ang nahitabo sa manog sa serpente. Ang ako nakita diri sa Really Speak for na ako nihatag sa imong time. Nakita na akong diri nga ang Ginoo sang ligad nga semana nag-create, naghimo. Pero sa sinikaron, ang Ginoo nag-destroy, naglumpag. Okay. Tiya mo na ang aton nga teksto sa Genesis 3:16. Akon butangan. This is the first time. Nga ang punto, isang destroy, after creation, God destroy. Okay, anong gin-destroy sa Ginoo? Ang relationship, ang kainit sa kay Satanas ginhatag sang Ginoo sa huna-huna sang tao. Yes, Sir Ellis. Sa ako niya pagkahangop diri pastor no, personal ako niya pagkahangop no, sang sining I will put enmity magabutang ako sang kaawayon. Ini pastor nakita ko nga it is also a good news para sa aton. Naghimo siya sang preventive measure. I like that idea. Naghimo siya sang restriction nga hindi na gid guro nga maglala pagid ang aton. So I think later on pastor kung kita mangin bag-o nga tinuga sa Ginoo. Ang una pastor nga sa ako niya pag-intindi, ang una nga ebidensya or signs nga kita nangin konbertido nga sa Kristiyano pastor is that we will learn to hate sin. Amen. So this is amon ang ginbutang sang Ginoo sa aton tagsa-tagsa nga kung sundon ta lang ina nga kaawayon. Ma-preserve kita pastor nga pagit sa magpadayon sa pagpakasala, makabulig sa aton. So amon nga ako niya daw nakuha diri nga. Yes, pastor. Isa man ini pastor katag na nahanungod sa dakong pagsumpunganay sa tunga asang katawhan kag sa Ginoo. Kung atong tanawon mga kauturan dira sa bugna bersikulo 12 kag ang Henesis bersikulo 3 nagasaysay ini siya sa naunang pagsumpunganay kag ang pagsumpunganay tubtub sa katapusan sang dag-on apang do ano katahom nga mayarang paglaom sa likod sining pagsumpunganay no. Do ano katahom nga walay sapayan ang curse ang sumpa nga ginhatag sang Ginoo sa manog. Wala ini ginhatag sa tawo, kundi ang sa tawo iya ginhatagan sang paglaom. Do ano katahom mga kauturan nga ang aton Ginoo wala naga-give up sa aton. Wala sapayan sa aton pagmakasasala. God is giving us hope kag ina nga paglaom aton dapat batunon
Kag kung ato naman yung pagapatunon, makaangkon kita sang kaluwasan, pinaagi sa bugay, kagugma sa Ginoo. Yes, kanami mga kauturan sang punto ni Pastor Aragon kag punto ni Pastor ani Sir Ellis Gold. Mga kauturan nga ang curse, ang sumpa ginhatag sa kaway kay Satanas. Pero bisan ng tao nakasala sa Adan sa Eva, God has given them hope. Sa sunod nga simana, ang aton matunan amo ang pagkatao ni Adan, ni Cain kag ni Abel. Nga pagbunag nakita ni Adan kag ni Eva ang paglaom nga dako nga may kaya mo nang ginsaad mo sa ilang. Yeah. Ano ang destiny Sir Gold sang tao kay tungod nakasala naman gid siya? Ginpagwa sila sa Arden sang Eden. What is now the future of man? Amo tong sugin panubod ni ni Pastor Aragon kagina Yeah. Pastor no nga didto ya ang sumpa nahulog sa kaaway Kawal. sa manog. Ang diriya sa aton sa mga sa tawo is ang paglaom kag kaluwasan. Kapasayluhan. Kapasaylohan. So diri sa aton yung Huwebes Pastor no nga diri una ko nga nakita diri is nagpakita nga ang Ginoo just Just. kagugma. So amo na siya Pastor ang dako nga pamangkot ang ano sang kaaway mo nga how can he maintain justice and at the same time love. Love. Kaya nga ang pagkasala Pastor ang kabayaran kamatayon mo. Kag paano ka makapasaylo sa nakasala nga at the same time ma-maintain mo nga just ka. So diri Pastor ginpakita sa plano nga naghimo ang Ginoo sang pag-investigar. Kag diri ginpakita man niya ang Ginoo iya gyapon ni may plano siya nga kita luwason. Ang iya nga tinutuyo sa aton Pastor is mapasiguli sa iya. Pasigol. Ginahaguan niya kita nga pagtuga sa aton. Dahil madula lang, sila sa Ginoon daw. I will not allow. Yes, Pastor. Kag diri naton makita ng pastor no ang isa kadako nga talalupang doon sang aton nga kahimtang sining ginhambal ni Brother Gold sining pag-investigar sang Ginoo. Kag sa pagkatapos nga ang Ginoo maga-investigar siya magahukom. Kag do ano bala kataho mga kauturan nga ang hukom iya ara sa aton nga the judge is on our side. So maskin pa nga kita hukman bangod sang sala apang ang hukom ara sa aton kiliran. Yes. Dampig sa aton ang aton lang himuon amo ang pagdawat sang gina-offer, ginatanyag sang hukom amo ang pagsunod kag pagtuo sa iya subong amo ang aton manluluwas. Kag niyan ang hukom ang judgment mangin pabor sa aton. Kag kun siya magabalik kita makaangkon liwat sang kabuhing dayon. Kag mabalik dito liwat sa Eden, sa ginsuguran, upod sa Ginoo sa walay katubtuban. Mga kauturan, bisan tuod nga kabudlayan ang naangkon sang tao sa tapos pagpakasala. Yeah. Ang babae kasakit sa pagpanganak, hindi mabuhi ang tao kung hindi magpabalhas. But yet, beyond that, ara ang dako nga paglaom. Wala kita panahon mga kauturan. Hakon pa ka ba yun si Sir Ellis sa iya last word sa atong eleksyon. Makita nato no ang Ginoo diri halin sa pagsugod Pastor sa pagtuga. Ang gintuga niya kita nga may kahiluwayan sa pagpili. Dako nga risgo. Yeah. Amo nang ako niya nakuha sa aton nga pag-discuss subong. Kag ang inang risgo Pastor natabo gid nga nahulog gid ang tawo sa pagpakasala. Apang wala ang Ginoo na surprise sa sina. Kay nga bago niya kita gintuga, naama niya na Naama iya niya nga na. plano. Amen. Nga kung mahinali magid niya matabo ini nga risgo. Human na. So hindi ta matungkad kung ano ang kaalam sa Ginoo. Hindi ta matungkad ang iya nga dako nga paghigugma sa aton. Nga bisan sa dako nga risgo, gintugan niya kita. He wants to share his life and he wants us to enjoy that life. Amen. And so bisan pa nga natabo ang inang nga pagkahulog sa pagpasala Pastor. May ara kita nga kasiguraduhan niya mapasiguli gihapon kita. Although we will go through sa sining nga mga suffering dili tungod sa sala. But we will have a different kind of experience. Kag story to tell kung dito na kita Pastor. Yes. Amen. Kanami. Yes, Pastor Jens.
Sa aton mga kauturan subong nga panahon ang yawa nagahimo og gihapon sang amo nga pamaagi sa pagpahilayo sa aton sa Ginoo kag ina nga pamaagi amo ang paglimbong, ang pagdaya. Dili naton tugutan nga kita madayaan sang kaaway, kundi aton tugutan nga aton matun-an ang pulong sang Ginoo, tuuhan ang ginasiling sa Ginoo sa iyang bala nga kasulatan, kag dili naton pagtugutan nga ang yawa magalimbong kag magapahilayo sa aton sa Ginoo. Amen. Mga utod, ang Ginoo nagapanawag karon, diin na kamo. Hindi nga hindi siya kabalo kundiin kita. Pero katulad sa iya pagpanawag kaya dan kagaiba, gusto sang Ginoo matalupangdan naton nga ara kita sa kasalanan. Kagusto yang nga maginulsol kita. Kay gusto yaman nga kita magaupod sa iya sa wala sing katapusan. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa atong leksyon. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagpangamuyo sa aton nga pagtakop sa aton nga pagtuon. Ginoo sa siningatak na kami nagaampo kabay Ginoo tagay kami sing kaalam imong bilang nga espiritu nga magatuy-tuy ka magagiya sa amon agud dili ka malimbungan sang kaaway. Kabay imong presensya manginyera sa amon gihapon kag amon ikakabuhi tubtob sa imong pagbalik sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.